ko diri sa lokal. May meeting gilayon nga ipatawag si Mayor Bing Lunadia the last day after nga ti ang preparasyon diri on how to ang preparation kung paano bangin handa ang Bacolod. How prepared Bacolod is sa sining ginatawag naton pamahog sang COVID-19 Omicron variant nga nagresulta sa pila ka mga anadihon sang lokal nga gobyerno sang Bacolod nga magpatigayon sang istrikto no nga mga border regulation ti amo ning natabo. At least may ara sang narabutan nga bantayan gini ang mga border areas kapin pagid sa mga pasahero nga may plano magsulod sa Bacolod. One of the major requirements, dapat may RT-PCR negative result ka prior sa imo travel nga masubmit kag magparehistro sa SPAS. Pero ti ang i-check tani kay ti isa sa magin meeting sa mayor amo mismo ang quarantine center action team nga tagpamuno. Nano ba lang status subungaw? Nano nakahanda? May mga gin buksan na subong, ginpantangan na, may mga gin disinfect na nga mga areas nga butangan sa mga mga nagapositibo sa kaso in case nga mag-increase gidman. Joining us this morning is the chairman sa Quarantine Center Action Team. We have Councilor Rinicito Novero on the line. Councilor, how are you? Good morning. Action aga sa inyo bilogit ka management and staff sa registration Action Radio kag sa aton mga palangga na nagpalamati ay ang aga sa inyo tanan. Yes sir. No, although nga tito hindi ni bayo nga morning kay siling ko amogin na na-expect na ton nga after holiday ang increase ang spike sa cases daw gina-expect na ginban because even ni DOH nagambal no. Pero sir, ano ang mga importante nga gin-discuss ninyo with the mayor last time, the other day, after nga ti, amuning naging resulta, managabantay na silang Dr. Miraflor dira sa bain sa bread ko, kag sa imong mismo chairmanship sa committee ba mo, na noong maginahimo na ito ni ti Kangsan? Yeah, actually, this is not our first meeting. No? Pilana ni kami kabeses nga nag-meeting. Kagapon, gindawag kami ulit ni Mayor Bing, gin-discuss naman ng mga issues as follows. No? Number one, kung ano ang dapat i-observe natin sa pag-control ng aton entry sa mga travelers from outside Bacolod, especially from regions na may level 3 upward. We decided na kung nagahalin sa level 3 upward, kinanglan ang magpasulod rin sa Bacolod na presentar gidya anay sang RT-PCR negative test result within 72 hours. Hindi lang ka S-Pass or vaccination card, that will not be sufficient. Pero kung alin siya sa level 2 down, hindi naman na kinanglan noon. Okay. Galing kay Siling Namon, basi ang galing na di, for example, alin sa Manila, nagmag-agi, magsakay sa barko, diya katiklan, ay ginapistrikto namon na kung magabot diri sa Bredco Port, kinanglan, paagiho na gilang tanan sa RT-PCR test negative result nga requirement. Na requirement. Oo. Agod nga wala na bala pulusutan kay kadamo. Kadamo, mga wise Alec. Hinita na niya, ginahimo naton para nga maproteksyonan man kita tanan, including the travelers mismo kagang ilang mga panimalay. Okay. And then, we also decided as an AOC na masulat si Mayor dito sa NITF National na bangod sining bago nga variant naman ng Omicron kag kadasig mag-infect kag magpadamo sa mga infected individuals ipakamayo nga ang NITF National ITF mag-amend sa ilang health protocol travel protocol kaysa subong actually action art exempted sa presentation sa RT-PCR test result ang mga government apors. Okay. Meaning authorized persons outside residence. Pero kung ang mga apors na private,
hindi na sila i-exempt. Kinahanglan ma-present din sila sa HILA RT-PCR negative test result. Mm-hmm. Pero, kabalo kita nga, bisan government officials, hindi man sila immune sa infection. Correct, correct. Kagaroon, kung i-exempt mo na sila, and then, wala sila kabalo galing may mga simptomas na sila, wala sa kabalo nga carriers na sila, infected na sila, and then magkaridiri, and nagalubiro po sa aton, unknowingly, damo naman diri sa aton ang ma- Latnan. So, we urge the mayor nga i-request ng IATF through Secretary Galvez. In fact, we drafted already the letter and the mayor will sign this and will send it there. Kat, okay. Imoong no exception. Wala sa exception. Kari kasi bakulod, apor ka government, apor ka private, kinanglan presented it sang negative results ng MRT-PCR. Which is for me, I'm sorry to butt in, Councilor, which is for me, insakto na, kay ginakuhaan gani RT-PCR test result requirement ang ator? Oo. Ang ator ba lato? Ginambal mo nga mga wise? Ti ator ang tawag mo na sa ila. Ti silikong nagkuhaan gani RT-PCR test result requirement sa ator. Sila yung apor ng government exempted. Yung may mga ator-ator gali. Oh. And then also we discuss the necessity kagin raise gini ni Executive Director M. Ang kay Manor siya kag isa gini niya ni concern nga nga aton mga medical personnel bala doctors and nurses nagin hire na aton nagligad nga tuig kag siya nagligad man nga 2021 magat sa aton assistance in terms of vaccination contact tracing and so forth and so on, no? Nag-lapse na ning ilang ang mga respective contracts after December 31, 2021. Okay. So, I'm drafting your resolution addressed to the Sangguniang Panlong Suod for the renewal of their contracts. Mm-hmm. And, again, gin-raise it nini, aton city administrator, my best city administrator, M. Ang. Ang ating executive director si Diapon sa ating DOC. Okay. I'm drafting the resolution and I said presenting this to the Sangguniang. At least for me, amugi maning dapat eh, kay kinanglan mangin one step ahead kita nga mangin madasig bilang pag-akto ta sa sining pamahog sang Omicron variant. No, kabalo kita nga kontra hindi makita kadaan councilor mo. Yeah, action art. Let me add, in addition to that, gin-discuss man namon dito ang preemptive purchase ang mga anti-COVID-19 medicines like remdesivir, tocilizumab, malnupiravir, and so forth and so on. In fact, ang local school board, chaired by the mayor himself, nagdadiin ako nagapungko man representing the Sangguniang Pangdunsod na kayo mo na kami a resolution in appropriation of certain amount for the preemptive purchase of these anti-COVID-19 medicines. And if you remember, gin-author man ni Tony Novero ang isa resolution last year sa Sangguniang Pangdunsod urging the City Health Office through the Office of the Mayor to effect a preemptive purchase. Okay. Of purchases ang ato ng anti-COVID-19 medicines kapag din natin gamiton. Ang isa pag ang isa sang mechanics kung paano ni magamit. Okay. May mga pasyente nga may kwartahan, di ano ni dapat, hindi man ni pwede guro malibre lang sila. Kasi pinareserve naman ni sa mga pasyente, mawala diya sa inogbakal. So most likely among the other issues that might be tackled is reimbursement. Basta ang importante, may immediate availability sa medisina nga kinanglanon kila yun idapat sa pasyente. Okay. Kag ipalabot ko man sa imo, basi mabuligan mo man nga matakol dira sa inyo meeting sa EOC. Kay nag-check ko bala the other day, nagbakal ko sang paracetamol sa isa ka butika. Damo butika, tuling kantuan ko, doon ginakulang bala subong Councilor, and may ara pagid, nagligan, nga naguluwa, ganong mga piki, kuno yung ginalibod nga mga paracetamol, tisiling ko sa mga nagpavaksin, that is, needed gid sa ila, kung nagbatsyag ang lawas nila bilang reaksyon,
maitani ni kon basi magka-purchase ng gobyerno kung makapanagtag through dira sa vaccination centers mismo, Blasar? Yeah, we will include that. In fact, nagabakal magigit ang mga over-the-counter medicines. I will talk to Dr. Miraflor, ang Alton City Health Officer, sinangabagay. Mm-hmm. Alas 8:23, Action Radio Philippine Standard Time. Tood mo na, di na nungali niya kong gobyerno ka nga i-exempt ka, be. Same malang na sila, pareho malang kita nga tao. Ay, bisan gani na bakunahan ka, hindi man gani nagkakaulugan, kag makapasigurong hindi ka na yung matapikan sa COVID. Sorry, gig counselor, no, ito na nga itong linya. Gani. I was saying, asin ko, i-discuss ka na kay Dr. Sa Miraflor, ang atong city health officer, dahil sa pag-ibalong ko, may aragi kinadaya kita sang gina-reserve mga over-the-counter medicines like mga paracetamol. And then, ginahatagan sa gina-appropriation halin sa syudad. And that is part of the executive budget na gina-submitter ni Mayor Bing sa Sangguniang Panglungsod every year, no? Okay. Pero mas maayo na gid may ma-review kita. Then I will reach out to the DTI and our city health personnel represent our Department of Health representative diri sa City of Bacolod in relation sining alleged na mga kakulangan sa ginakulang sa mga paracetamol supplies sa mga pharmaceutical companies. Aha. Masip lang ko sa committee mo sa Quarantine Center Action Team. Kumusta sa mong mga preparasyon na councilor? I also made the report sa mga meeting kahapon sa result sa meeting sa ginhiwat ko man last Monday upod sa aton mga members ng aton quarantine and isolation team. Nag-meeting kami last Monday ni Dr. Miraflor, Dr. Pornan, Engineer Lobin Sibalios, gin-request kong presence ang DepEd representatives and the persons of the Mr. Peter Galimba, ang ating assistant superintendent sa schools sa Bacolod, kasi si Ted Gisicalde. And gin-report ko nga as of now, duwa ka eskwelahan ang ginagamit naton. Ang AL Jaime, kag ang Medalya. Si Vice Mayor El Cid made the report na nagdugang ang mga infected individuals kahapon, at least mga 12. So, pinutang na dito sa AL Jaime. Indugang dito. Kaya man, dito, isang as of Monday, abin mo, Action Art, sa AL Jaime, mga anum lang ang ato dito ng mga gina-quarantine dito sa Medalya, about 40. Tanidyo, tayo na lang. Kailin ko, sunod sa bagong tuwig, nagkalalaas na naman. No? So, duwa sa buong ka-quarantine in isolation centers ang ginagamit with actually two public schools and we are drawing up another contract with the South Hills Academy because this is the best facility we have and I believe nga sila Mr. Monique Lacson again niya company will accordingly also work along with the city in this regard. But let me just report to you na ginpa-review na namon, ginpalipot namon ang atong engineering team headed by Engineer Loben Sibalios and Engineer Alan Lagones, katon mga eskwelahan na ginagamit natin siyang una at our isolation and quarantine facilities for possibility of repairs again and resupply of facilities that might be either ruined or lost or what. The long and short of this is that we are prepared for any eventuality. Okay. Pero at least subong ang sa facility ta makonsider naton nga kwan pagyapon no hindi pagigyapon alarming sitwasyon damo pagitaya pwede gamiton. Yeah, we have still the same number of facilities that we can utilize nga ginagamit naton sa nagigat ng mga duwa na katuig. At si Inday Pasitero ang ato the officer mismo gin presenter man niya ang necessidad sa ang budgeting for our personnel. Kaya kabalo ka, kada quarantine and isolation facility nga buksan mo, utangan mo ginasang imo mga personnel. Kaya mo na sila mabantay. Kinahanan, pakanoon man na, kaya ang mga ginabutang natin dira ng mga napang-quarantine ka gina-isolate, kagaan man natin pagkaon. So, over all these things, the city is prepared and the mayor keeps on meeting us again and again. Aha.
May ari de gani nga sila kundi hindi manigaling committee ba ni Councilor Novero pero sa imo naging address sila nga sir ba si Mamuno mo na kay Councilor Novero nga monitor sila taga Vista Alegre kay sila nga pamasahe di sa amon sa tricycle 25 gyapon nga sang una to ya okay to kay bangon bala sang social distancing duwa lang gid ang makarga sang tricycle Vista Alegre kung ito pagkanto proper. Ya ba, si Mamuno ni Councilor, kaya hindi kami ka-reach out kay Councilor Dindo Ramos. Bala ba si Mabuligan niya kami? sige, Action Art. Ako ang ma-reach out kay Councilor Dindo Ramos in their behalf. And I believe Councilor Dindo Ramos will immediately and will promptly act on that issue. Hindi man ko ka-recommend nga makadto sila sa imoto kung mga ayaw inuplite. May mga problema. Hello. Masibla ko ni Miss Pista Alegre lang mga kanto to sa office. Mo ba si Tanan Blas niya, Councilor? Why mo ko inugliti mo? I-refer ko balik sa kay Action Art. Good. So anyway, kabay pa, hindi na ni magdugang no, kay Subong. Sige man ang kampanya sa EOC in terms of vaccination drive. Hopefully nga ang cases naton hindi na mag-spike o magtaas pagid. Up to the point nga may mga kwa naman ang hospital natin may problema sa bed capacity. Yeah, I hope hindi na mag buad pa ang infection sa siyudad sa Bacolod. Amo nang rason nga ginapekto naman nato ng atong border control. Kahit kabalo man kami nga mareklamo man eh. Mm-hmm. Please mo sa tanan ng mga policy at pulisa ng mga i-implementar mo. But then I hope everybody will understand that this is all for the good also of everybody. Aha. May mga inconvenience sa kita nga matubang kag masugata pero kayuhan ta man itanan tanan. I hope everybody will be very cooperative. Okay. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Halong gid per mi. Thank you, man. Again, my continuing prayer that God will continue to protect us against COVID-19 virus and its variants. Salamat, kid. Salamat. Action Hotline! Councilor Rinicito Novero, muna actually, ang gin-report niya today is the result of the meeting yesterday. Hopefully, ang aton lang din bangod sa sining istrikto, pag-istrikto sa border control sa Bacolod, kay sa tuod-tuod lang pareho sining mga magsiling ka-government apor. Ang requirement lang sa ila, nga mabit-bit sila sa government ID, kag-tikon din sila magkadto eh, nga lugar, anong purpose nila pagkadto di. Pero, di sila ni Councilor Novero, hindi man butang balon nga kung government apor kaya, hindi ka bala pwede matapikan sang COVID. Which is correct. Dapat patas na lang ni tanan para makita sa tao nga nagasakripisyo. Bangod sa pag-comply, hindi manggindi siya mabudlay, pero tikbalo ka ang ginestoryan, tadi balay ran sa RT-PCR test mo. Kung iawan ka gani pangita sa inugplite mo, nga magkanto ka sa isa ka lugar, pero kung may importante ka gin nga purpose sa pagpadulong dito, tiyan mo na eh, no? Matinguha ka gin niya magasto, ti RT-PCR test, it requires money, monetary consideration. Kinanglan mabayad kagin sina iya. Amo na ang problema kay bangon kay Omicron. Ang resulta nagtaas ang cases kabay pa nga waay na sang magdugang sa listahan nga nangin infected sang Omicron variant.